Bisan pagin pa isol sa Department of Education ang pagbukas sang klase sa Oktubre 5, may pila ka pribado nga eskwelahan nga nagpayag sang kahandaan sa pag-umpisa sang klase sa Agosto 24. Yaring balita nga aton gintutukan. Sang nagligad nga Biyernes, nag-anunsyar ang Department of Education sa pagpaisol sa Oktubre 5 sa pagbukas sang klase. Ginkonsiderar sang ahensya ang sitwasyon sa mga lugar nga sa idalom sang MECQ, kag para matagaan pa sang dugang nga tion nga maplastar ang mga kinahanglanon sa mga eskwelahan. Sa piyak sini, isang Central Philippine University sa Haro, Iloilo City sa nagpahayag nga magabukas sang klase sa Agosto 24 para sa Basic Education Department, humalin kindergarten, elementary, junior and senior high school. Ini matapos nga makomply na sang universidad ang requirements ng DepEd para sa pagpatigayon sang online classes. Para sa basic education, ang kinder kag elementary schoology ni siya nga learning system. Antes umpisa ng klase, kaangay sa pampubliko nga buluthuan, may ginapatuman man nga mga trainings ang pribado nga mga institusyon para sa bago nga mode of instruction. May ara training, nakalabot man ni siya 1 month. So for faculty members in all levels, nag-training kita. And then aside from the training, sa specific nga learning management system nga pagagamito nila, may orientations man kita gin-conduct for the students and the parents. May iban man nga pribado nga bulutuan nga nauna na nga nagpatuman sa distance learning. Kag aminado ang pamunuan sa mga pribado nga learning institutions nga dako ang ginubo sang enrollees. Apang sa piyak sini, nagakadapat sa gihapon nga ipadayon na nagakaigo nga edukasyon. Upod kay Romel Porquia, Sedfrey Cabaluna, 1 Western Visayas.